sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 8 minutos nakaligas at ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayad-mayad nga hapon naman pizza 4 kita sa bulan sa nga Hulyo 2020. Una nga Sabado sa kapito nga bulan sa nga tuig sang mga ilaga. Inyo pala tuntunan, ginabantayan sa kada hapon tuntub kita sa ng alas 6. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa lawan tayo sige na mga balita na patutukan sa atos sa mga ka-aksyon. Una kita sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Mga grupo nga lubos nagapamatok sa damlaglangin permahan ni Presidente Duterte nga Anti-Terrorism Act. Nagtipon sa tubang sangdaan nga City Hall sang Bacolod. Ginatawag nga Fountain of Justice. Pero ang lugar ti napyaran nyo, daw di naman gani fountain. Bangod ang fountain malang-mala. Grupo ginabugusan sa mga militante naggasinggitan sa nga ilang mga rasunes. Kung nga hindi dapat pagipatuman ang among kasuguan. Mga tao labi na sa Bacolod, bisan pamangkuton, mayuri nagasiling. Binano pa ka rally. Kagamadamo na sa mga rally. Ang natabo tubtob lamang sa rally. Kag ang gobyerno daw wala man nagapamati. Kumo nga permado na sa presidente ang hagna. Kag subong isa na kakasuguan. Kalabanan nga mga tao subong nagahulat na lamang. Kung ano ang mga epekto sa kayuhan o kung basi matabo gidman ang ginakahangawaan sang pila ka mga grupo nga nagapamatok ang ilang ginasiling nga pagpangabuso nagapagsubag sa kinabatarong sa mga tao. Pero kung gobyerno ang pahambalon mga kaaksyon, subong adlaw si National Security Advisor Secretary Hermogenes Esperon Jr. Nagasiling ang mga ginatawag nga law-abiding citizens. Wala gid sang dapat kakulbaan. Kag kuntani ang mga kritiko hambal ni Esperon, basahon kag intindihon sang maayo kung ano ang nasaad sa provisyon sang sining kasuguan. Ang mga oposisyon naman sa Senado, mga senador man ini nga hindi kalyado ni Presidente Duterte, pag-questionon ang legalidad sang sining kasuguan sa Korte Suprema. Pero hambal ni Esperon, klaro nga nasaad sa Section 4 sang sining layi ang Acta Republica 11479. Nagasiling nga ang terrorism wala nagalakip sa advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial o kon mass action, kag pag-exercise sang civil kag political rights. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pamangkot ni Esperon, ano ba lang dapat kakulbaan? Samtang iban pagid sa mga balita sa bahin sang lokal. Kadumdum kamo sang raid kahapon sang CIDG sa Bulangan sa barangay Alangilan. Ginulan sa madamo nga palamangkotanon ang pamangkot hindi sa manera sang raid, kundi pamangkot kun nga 5 lamang. Ang ginpang dakop kag gidala sa estasyon sang pulis. Ang Limasos, Josep kag Maria, Makaluluoy, mga ultimo,
Bangod ang iban nga manogsagod, ang iban nga managkaladakpan, manogsagod kag handler lanyas manok. Damo ang napalabot sang mensahe diri sa Riwa Easy Action, Radyo Bacolod, nga ang natabo, derby gidya. O kung medyo dako-dako gawang nga pabulang Siyempre, sa saring aplastada maka-aksyon laban-laban dalagko man ang mga tinay-anay. Kag base kung may mga dalagko kag hindi basta-bastaban nga mga tao ang naga-intra o kung naga-tinaya sa saring bulang. Una sa balita, una sa aksyon. Ala nga amo ni man. Kung matuod nga may iban nga mga wala gin pang dakop, kag daw pinabayan na lamang nga daw wala sang natabo. Hindahan mga resulta ini sa malain nga pananawan sa publiko. Na kung ultimo kagaling-galing nga tao, kag matabuan nga ikaw mapiaran, mabutang ka sa dimalasan, ikaw gali among arestohon kag kasuhan. Pero mga tao sa likod sa illegal nga helikoton, daw pinabayan ko nun ano. Kamangkot lamang ini sang sari nga palatuntunan. Bangod klaro nga ang natabo kahapon isa ka illegal ka manti bulang mo. Basta gani illegal di mayo. Labi na nga ti subong yari kita sa krisis dala sa ring COVID-19. Ang bulang isa lamang sa lubos ginadumilian. Kung tadi ang dapat madabat. Takpon kagasuhan. Bangod base kung babayan. Permi lang pamuran. Manad kag maghalan na lamang kami na sa Waibla. Isa mga ka-aksyon naman natunda kung mamakitaan kag baybaluan ka mo dara nga illegal nga aktibidad labi na gid sa mga krisis dala sa COVID-19 pandemic. Hindi magkahadlok report sa mga otoridad para mauntat kag akon inyo na pabalong bungol-bungulan inang illegal nga aktibidad. Basi bumuto bla, basi bumata bla, ag sa ulihi magpinagusto na lamang ang pila ka mga tao. 5:14 Action Radio Philippine Standard Time iban sa nga balita sa bahin sang lokal. Ang mga sospitsado o kung ang kaso may kantanan sa pagpatay sa isa ka Belgian nga tawo nagligad nga bulan sa subdivision diri sa area sa Barangay Villamonte. Arong miyembro sang ipogon na kriminal nga grupo bla inpasaka na ginman sang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita naman pungsod noon, balita 4,000. 4,000. Payo kung tani kung kwarta, no? Ugaling hindi. Ang balita angot sa 4,000. 4,000 ka mga tao sa Manila. Mapuli sila sa nga lugar sa nagkalain-lain nga mga kaprobisahanan sa Pilipinas sa masunod nga semana. Apulion bagod kabahin nila sang hatid tulong program sang gobyerno nasyonal. Amo ni silang ginatawag na ka-aksyon nga mga locally stranded individuals, LSIs, sa Metro Manila nga wala sang obra, nadulaan sang obra bangod sa COVID-19. Kani wala sa may mahimo kundi magpauli sila sa nga lugar. Lang ka man to matinir tuwa ka to pamilya, wala ka ba trabaho no maparago ka to sa tiyan mo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pabangkot diri maka-aksyon handa ba lang atos diri nga mga kaprobinsyahanan sa pagbaton sa mga ID. Kamanti sa 4,000 maka-aksyon tiginatos ang maginabot ni sa mga kaprobinsyahanan laban-laban gid. Handa bala? Labi na nga ang mga nagpositibo subong ang kalabanan, nagpositibo sa COVID-19, nagadugang sa kadabuon sang kaso sa COVID-19 sa mga kaprobinsyahanan, sa mga highly urbanized cities, mga LSIs. Mayarag man OFWs, porti jutay. Labi na diri sa bahin sang Negros Occidental. Diri sa Western Visayas. Hindi pa kita tanto magka-problema maka-aksyon bangod sugod buwas Domingo. Epektibo na ang 2 ka semana nga suspension o kon moratorium sa mga LSI salin sa Manila pero matapos ang 2 semana, piho balik naman ang problema bangod sigurado nga magadagsagid ang pagginabos sa mga LSIs. Una sa balita, una sa aksyon. May pilaman ka mga airline companies maka-aksyon nagpalayag nga suspendido man ang ilang domestic flights o
Umpisa pa to July 3, umpisa ka hapon pa. Pero ti mayara pa sige hapon siguro sang natalana nga sweeper flights. Taboton taro natong tara buwas kadlaw. Para pagkadiba sa mga balita sa bayan sang nasyonal. Soldado kag tatlo pa kaiban patay sa pagluthang na mga kagabi sa banwasang tipo-tipo probinsya sang Basilan. Pinapalamang kaminutos ang nagligad matapos magpapalong-pulong si Presidente Rodrigo Duterte sa atubang sa mga militar sa Edwin Andros Air Base dito sa may syudad sang Zamboanga. Natawag ining insidente ni karong hambal ni Major General Fernando Reyeg, ang commander sang Task Force sa Basilan. Personal nga away ni kuno ang ginhalinan sang krimen. Haaway sa isa ka soldado kag isa ka miyembro sang Barangay Peace Action Team ining bipatla dito sa Buhi, Libong nga barangay. Banwasang tipo-tipo. Tingwa sila mag-aksyon, army, batok sa bipat. Ang gwa, patay ang army. Ang bipat na lagyo. Nadalahig kag nagkalamatay ang tatlo pa ka mga civilian milisyasho. Kung basihan, at kung basilan ang hambalan, daw normal naman lang sa mga tao dito mag-aksyon nga makabati sang lupok sang pusil. Normal man makakita sila sa mga tao nga nagataklo sang pusil. Kag para sa ila, daw normal naman lang ang pinatyanay. Una sa balita, una sa aksyon. Malain lang di kamati Pinoy versus Pinoy. Ugaling kun kaysa balang di magsililigong patindugan. Sang tagsa-tagsa, mayara nga hindi magpapierde. Hindi makabati bagting kag dayon kapaniro. Amin rason kun nga ang Pilipinas subo nagaproblema sa gihapon kun ang hambalan, katawhayan kag kalinungan. Una sa balita, una sa aksyon. 519 pulo basiplatan taon na ano ang sitwasyon subong sa syudad sa Bacolod. Nami subong sa tiyempo, why init, why man ulan. Aman ang tiyempo nga nami kon buta ta or puno ang imo sa nga wallet kag imo sa nga bulsa sang kwarta. Observation report sa patrol with Action Jan. Action Jan ang hapon plus kamin. Amo man yung action man ang tiyempo nga kagulutom gid no. Oh. Doon namin lang kaon pero mayaw. Hindi linong kag ayahay lang ang aton nga panyempos palibot sang syudad. Kabalukalin kahapon top subong nga adlaw. Kulugan umon blaya ang east nga portion sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nabaroan kahapon makagsuperting bunok sang ulan dikto sining nga hapon nagtulutopa-topa gid man. Sa east na nga portion paglapot rin naton sa may downtown area bisan paganit sa ilang ka mga barangay sa sur nga bahay naman sang syudad sang Bacolod nagtulutaliti lang pero kadali lang man action mar. Ito sining nga matanion makagson sa gihapon nagababilin magulogol umon aton kilangitan handong sa hindi amo sinakapaang actually tugnaw ganing aton nga yempos palibot kinabanan atol makitaan nga nagadakat sa mga dalanon even mga nagasakay sa mga salakyan nakasuksok sa jacket ang kabaligya gani balot temprano pa o nakasuksok sa jacket nga iya kalo pa nga dala of course nga face mask man kag nakasuksok isang pants nakaon nakanog isa nakaatay kasi no kompleto kag preparado na sa tunog nga madulot subong sang panyempo naton diri sa syudad man sang Bacolod. Kung dalagan sa tropiko nga aton pagawalan makaaksyon ng patrol na kita live mismo nag-report. Ang area naman sang Dalan Rizal ako na Dalan Ramos Lacson makaaksyon. Diri anong base sa Kino Drive kita naton diri pag sa intersection padulong dito east bay direction. Diri medyo magkrukane-kanay lang man ang sitwasyon sa dalaga sa tropiko from north going to east nga direksyon. Kung mga salakyan makaaksyon gikan sa east mismo ina mga salakyan gikan Bangkalasal kag ang ila direksyon pa norte nga bahin sang syudad. Diri medyo na ba ang pila sa mga salakyan no? Ang movement o galing diri flowing lang, wala pa nagapinunsok, wala nagapundong salakyan sa magulugay nga maturion, sige-sige lang kun baga. Kaya pag amo sila makaaksyon, but siningon sini, that is ang movement sa mga salakyan wala nagauntat, like to moderate kidama ang traffic situation. Even sa aton diri ginakamtangan, ari kami from west going to east direction, but siningon, din kami di sa may barangay tong area, pakadto kami makaaksyon pa east nga direksyon. Driya, tigwa kay nubo lang sa tila sa mga salakyan sa aton diri ginakamtangan. Pero ang ato nakita Andrio sa north gid nga direksyon, Alin Abi area barangay Mandalagan going sa Lagunya area, medyo na ba ang pila sa mga salakyan. Pero manageable ko na ito nakita Andre nga ang movement sa salakyan flowing lang man, no? Oras nga mag ilan na turn kung traffic lights na di na green na from their direction.
Di, dasig naman, no, ang movement. Ang nami, pagide, ato nakitaan, diri sa may Dalan Ramos Lacson, do wala naging sang damo pa, nag-violar, sa gatawag naton, yung traffic rules, ay na lamang abis ang beating the red light, kaya usually, ang mga pinakaginalingan, mga nagapinonsok ang mga salakyan, nga rap lang movement, o rather, stop na, or nag-yellow light na, as pagkatiyapon na kataiban ng mga salakyan, mga kausod. Isa inag-observasyon naton, sa iluhan naman naton ng area dari sa Burgos Lopezina. Karon nga po, paglabay sa patrol, so nagpadulong kita east nga direksyon, particularmente na, ng sa Burgos Circumferential Road, raya sa may Burgos Lopezina, ba, damo, kita nga nagabayular, kag daw wala lang disiplina ng mga motorista. Lumdom sa mga motorista, dara mismo sa may Burgos Lopezina, wala na naman kakson left turn. Silingon ko na lingkad rin sa may Burgos Public Market, gausoy ka ba dolong east direction, hindi ka na pwede ka left turn. Ano man ako wala left turn kung nakaseminar ka sa LTO, may isa lang nagani ka bar ang traffic lights, but silingon niya sina, hindi ka na pwede ka liko pa wala. Duwa na, may signal gina nga pwede ka left turn. Hindi isa lang, but silingon hindi ka pwede ka left turn. Amo na lang senaryo, may Burgos Lopezina. No left turn na ramang kakson. Dire-diretso lang. Kung gusto mo magliko, ka sa likuan, paglabot mo sa may police station number 4, pwede ka nakaliko sa may barangay Villamonte. Pwede ka na may lapos na makakson sa may Malaspina. Paglabot mo ba, pagliko mo na abis may police station number 4, may simbahan na dara sang isa ka sektaman, left turn ka man dara, lusot ka dara makakson, dire-diretso guaan mo na talan Malaspina, LN Agustin, then Lopezina na nasa makakson, dire-diretso ka naman pa north. Kung naling ka naman rin sa south, moving ikaw north direction, nagalabay ikaw sa Lopezina, kung mo karoon nga po, hindi mag-isa na mo kabukat na darapiko, pero balaan lang sa ito magkakson, hindi ka na pwede ka left turn. Pwede brown mo kung gusto mo kaya pa Burgos area, pag before may isa dra ka bangga, no, antes ang Burgos Lopezina, amo nang ginatawag Dalan Galo, pwede ka na ka left turn. Pwede ka man to kalapos man sa Gyapon, paglabot sa may City Health na blang area, no, then mapa-north ka para balik ka Burgos. Kung hindi mo sa uladong lugar, pwede ka diretso doon mga kakson, tabok ka sa yung Burgos Lopezina ng intersection. Then, may harap na makita mo tubang sa fire station, pwede ka na left turn, maliko ka, pabalik ka naman south ka direction, kaya para mo pag right turn mo, pakadto ka Burgos ng area, mga kakson. Daling ka naman rin sa west, hindi ka pa pwede ka left turn. Diretso ka man Gyapon, dito ka nalalabay sa tubang dala sa SCI West Negros University. Nagbalapos ka dito sa Bay City Health, balik ka sa Galong area, mga kakson. Then, liko ka naman pa wala, pabalik naman rin sa area, Sandalan Lopezina. Ilang pinakawasimple ginamang nga mapanumdom nga bawal ang left turn paglabot sa Burgos Lopezina. Kung may mag-amo sinadra matabo, ang gwa mo aksidente sa ulihi. May mga salakyan nagikan east going to west, kaya may mga salakyan ng west going to east, nga simultaneously ang movement nila mga kakson. Mailo na kung wala mga salakyan dra. Area naman rin sa Burgos Circumferential Road, karoon nga po nagkabig rin ang moderate heavy traffic situation, mga kakson. According nga rin Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sa Provincial Highway Patrol Unit, kinakita naton karoon nga po nga nagramiyo mo sa gyapon na ilang mga tropa nabantayan kanilang Circumferential Road kaya pinaman ka madalanon sa palibot sa syudad. Sa din ang balilating Burgos Circumferential Road sa gyapon na napabilin, medyo problematic kung dalaga sa trapiko ang aton pagamalan. Usually dito kami sa dito ko na sa Burgos sir, sa Northwest East. Burgos, dito sa Circumferential, marami na rin po dyan. So, meron po tayong ginagawa sa petition para po clear natin bike lanes. Si Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sa Provincial Highway Patrol Unit, no? Kaya na, ang pinaka-ordinatong sitwasyon, ang Araneta, kanay-kanay naman, hindi kita mo siya nakabugat ng dalagan sa trapiko. Kaya ba ko, pero may importante flowing lang bla, no? Piling ko sige lang yung movement sa mga salakyan. Agad nga wala may mag-congest, wala may magpinunsok, hindi din makatugas sa mabugat na dalagan sa trapiko. Kami nagliko sa area sa Dalang at Aguinaldo, panumdum lang sa mga motorista. Nakapabilin sa gihapon nga close ang area sang Dalan Aguinaldo, labot diri along 19th Lacson Street. There is may area naman sa 22nd Lacson Street, Aguinaldo, and then sa Piak dito magkakson sa may 18th Street, may Trinisan Hamtang. Ang isa kaburtuan diri ginagamit nila bilang quarantine center. So temporarily close na din siya, so mga salakyan nga naglabay sa Aguinaldo, left turn ka mo diri sa 22nd Street, then pabalik ka mo sa Lacson. Kung diri ka mo nakalusot sa Aguinaldo, di siman dito sa Piak from 18th Lacson Street, ma-left turn ka mo, pwede ka mo kabalik sa Lacson, o right turn ka mo, diri
na kamo manabay sa ere naman sang dalan Gatuslaw. Tutanan nga makakson karon nga hapon na meton panyampo na minipainit-init. Ang pagpangapi isa na dala ka pamaagi. Kung pagpangapi nga ito pagkawalan ng kakson, mag-inom kita sang kape, sigurado kita healthy pa. Of course, makakson kung kape ng pagkamalan wala na sang iban, Dr. Alfred's Green Coffee. Sa kaprodukto nga nagpaagigid sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos, asang acid, asang caffeine, naman sang preservative kagalang certified kid. 100% natural, 100% organic, nagalipyo sa aton kolon, nagabulig man. Optics ang aton memorya. Kung nag-Dr. Alfred's Green Coffee ka, nakapangapi ka na, healthy ka pa. Sa patron ng taglibot sa Bacolod, Akson John Diaz. Kung nasa bato na sa Akson, sa Bacolod Akson Radyo. Gabonitor, Ma'am Leia Silvestre Alameda, good afternoon. Si Amigo Tamit sa Tolosa Ejercito. Elizabeth Malaka Gabala, mayong hapon na kuno hambal ni Amigo Mitch sa Sevilla family sang sa Abedra Mual-Bual. Sa Sibugor ni siya, no? Philip Alosagay, Rinante Abitong, kay Sir Jovel Sedel sa nga Police Station 1. Good afternoon, sir. Christian Rowa, salamat. Ay ikaw lang kakaya Toto P, Vilma de la Vega, Christian Roa, Remo Senueya, kas at Emilia de la Torre. Stay healthy, live better with the Life Extension Vitamin D3. Ang pag-maintenar sang healthy levels ng vitamin D, nagabulig papag-un sang immune system naton. Vitamin D nagabulig para mapahilayo sa risgo nga matapikan kita sa anuman nga balatian, labi na ang makamamatay nga cancer. O galion ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3, mas mayo ko kakanto mo sila sa ding opisina klinika, may libre nga konsultasyon Lunes to Biyernes sa GAS Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Aksyon Radyo Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Tinangabahin dala sa ato sa kaluan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal.
Plus ko nga palang luyang lawas ninyo siri panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat siya na mag-aksyon. High blood ka, diabetic ka, tilaws ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Pwede gid babakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa ibang butika sa inyong lugar, magluwas sa panyawan herbal capsule. Yaraman ang panyawan element kon para nakit sang lawas ang hambalan. Panyawan element, panyawan herbal capsule taran himo sang said marketing. Kenneth Valencia, Jocelyn Arisivita, Ola, good afternoon, heaven, si Toto, si Loso, maulanon gahapon sa nagahulas, monitor ko di sa idalom sang Talisay ko di siya, ning mahandong blang kahoy haw, nagahulas ha. Charlene Babes, taran-taran, God bless. Maria Mahilom, Tihok, Duayan, God bless. Ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, mga kaaksyon, arana sa 41,830. Ang nagdugang mga kaaksyon, 1,424. Sobra libo yan mo ang dugang COVID positive sa pungsod sa Pilipinas. 41,813 na mga ang report sa Department of Health o kung na DOH subong ngadlaw. Ang fresh kag late nga ginatag sa DOH sa 1,494 nga new cases. 1,494 new cases ginlabel ini sa bilang fresh. Samtang 1,091 naman gintag naman bilang late. Ining fresh kag late ni daw dulaon na ni sa DOH sa masunod nga semana. Panibag ko naman nga reporting na sa nga DOH next week. May pulo ka mga nagkalamatay. Maning medyo puro pa sa lamat-lamatan naton kay dutay ang mga nagkalamatay nagligad to. Do apat lang nga dito. So isabong nag-double digit na ba no? Nagapulo naman ang bago ka mga nagkalamatay. Ang kalabanan nga gakapatay, hindi may mga balatian nga daan blay ng mga edad na. Iti una best, immune system pigaw na, resistensya pigaw na, sudlon sang kagaw nga corona, di mas nagapangibabaw ang kagaw. Hindi ka batong ila sa nga resistensya mo na nga ang iban nga kadimalasan, kakawagtang gini. 1,290 na mga nagkalabatay sa pungsod sang Pilipinas. Pati ang nobya sang bata ni US President Donald Trump, ang junior, si Donald Trump Jr., kundi ba nobya na siya makakson, nobya niya si Kimberly Guilfoyle, Hanay Fox News Television personality. May man ka luwas sa COVID, ka nag-positive man sa makakson. Nobya sang bata ni US President Donald Trump. Coronavirus positive. Alas 5:40 na aksyon Radio Philippines Standard Time. Karkar Manaay, Gabanitor Jonel Manaay, Jonski Mongkada Batinio, si Joy Ann Ogdamin. Boss, mayara kita sa medyo lodjasment ha. Sa ato sa nga paggalakas sa oras na ito na sumang anay medyo okay pa. Family Salazar, Tatiano, Sanara Kawayan, kagasama apod ko, Guardencio, Onyot, Bonso, Junjun, Salazar. Joy Ann Ogdamin, tamyaw ko lang, Ma'am Josephine Gatso. Si Allen Transporto, Araman, AJ, Joy Linlin, Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Edna Lapar, always monitor. Derwin Baalat from Duha. Si Janjan Alcorisa, Araman, si Dugay na Otangko. Porte Maria Siringa, ngalano Dugay na Otangko. Sa balong ng hapon, monitor man ko dis tangob. Porte si Dugay na, aya Siringa, family name, Otangko. Vilma Dilebega, Christian Roa, Olive Prado Gargaritano. Iban Dugay na naman. Ako si Adrian Dayon.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase Las 5:47.
Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Ang mga Pinoy mahiligin magkape sa aga sa hapon kung kaysa tubtob maggabi apang masami nga reklamo sa bagsaka sang ila asya kung masami nga pagsulab sang ila sulok-sulok sa mga coffee lovers. Hindi rin na problema. Arin ng Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa Soya Santos Kabalungay. May kape ka na healthy ka paano. Pang ginulat mo, bakal Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo lugar. Alas 5:47, balikantang patrol, detalis ang balita na tipo ni Action Jan. Action Jan sa report please Camille. May nga po Action Mar, masaliwat sa itong mga ka-action, ang patrol ng live kita mismo nag-report. Dahil naman sa area sang Dalan Lozoriaga, kay kabalo kami sa Kapalcol, and gina-check din sa buong sang aton nga mga otoridad ang sitwasyon sa sulod. Sining nga mismo nga isa ka establishment, ang halan sa establishment, ang mga SKJ Action Mar. Okay. Kung may balaan sa ito ng mga ka-action, ining SKJ, aray, isa sa may atubang sang, or rather, along ni sa area ng Lozoriaga, kapit di ba sa may balaligyaan sa mga ugas sa Action Mark at mga prutas man naging pagdagalom sa clearing operation. So ang sitwasyon diri sa lugar sa ning Matrion, actually wala kita na nakitaan nga kalayo o ano man abidra nga aso, no? Kay initial info nga ginpalabot diri sa aton, pag-abot naton sa area nga dito sa sulod, may mga electrical sila nga ginapanglawag ng mga terminolohiya diri. Kung electrical abing problem or ano dira nga nagluntad dito nga sunog sa sulod mismo sila nga isa ka shopping plaza mga ka-action. Ang ining lugar, para manalagway na to sa ato mga ka-action, balaligyan siya sa mga merchandise, no, retail, kag ibang pagit nga mga pagkabutang. Gina-retail, wholesale ni sila, may mga bayo, diri nga baligya diri sa may area gin man mismo Action Mar. And wala labot sina diri nga lapad-lapad ning lugar eh. Kung natin mo story siya, ang shopping area gin mismo, no? Kutsi kon diri sa Dalom, and then ang ikadwa nga panalgan may ara dira nga mga baligya. Paso sini nga Matrion, ari din mga pila ka mga volunteer fire brigade, gin sulod to nila anay temporary, ag sulod dilang lugar. Gin-check sa ikadwa nga panalgan kung ano ginalinan kay ang aso, ari na, may nakita ng aso, kay posible, ginsulod nila kayong kapiswitan, kag nagdamol ang aso, magkakson, gikan sa sulod, sining shopping plaza, no, diri sa may lugar, man mismo karon nga hapon, Action Mar. Pero bukas Action Dan, bukas na ng SKJ, nga natawag na, bukas sige baligya la? Bukas, sige na baligya. Kay allowed naman nimong mga mall kagiban pa. Sige na baligya, iabot sa bukas ini sila. And ang mga personnel kita nga naka-uniform, ari din nagdinalagan sa may piyaka. Kaya kay ginaturo-tipon-tipon sa pila ka mga I think ilan ni grupo or ilan ni boss, di ba? No? Nga mo ni ang naga-tipon sa ila and ginagaan sila instructions, no? Kung anong ila anong matabo diri sa ila Action Mark. So far mo na karon hapon diri ang pinaka sitwasyon sa may area. Gina-check pa naton sino tong pwede naton makuha sa statement kay hindi pagitulid ang natabo diri sa area mga ka-action. Pero mo na confirm na responde ang aton nga otoridad diri sa area sa Dalan Lozoriaga sa isa ka fire call nga nabaton sang katapos ang Bureau of Fire Protection Bacolod kay pinaman kama volunteer fire brigade mga ka-action. Live report gikan diri mismo sa area sa Dalan Lozoriaga, diri man sa may downtown area sulod sang Bacolod ang taglibot sa Santi asun na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Ibalaon tala na karon ka mayara sang aso nga nakitaan. Hindi man pwede nga magtuwalo ang aso nga wise ng kalayo. No, ibalaon na kung din naghalin ang kalayo. Pero nagay man tanto kabalakan kag kakulbaan na kay jutay man nakitaan da ti sa ikaduwang panalgan to. Dara sa area sang building inang building na maka-action para gina sa tunga-tunga sang downtown area ginalabayan na da sang damo nga mga tao di balon ta na karon na ara man nag-responder man ato sa mga firefighting units. 551 problema sa atay di kabalaka hindi problema bago diari ang DTX 500 gumay diferensya ang atay ninyo sa ni magadabat sa kamasin sa ng atay DTX 500 ang
Sabat sila kidney problem. Napamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo ang DTX 500 nga panguntra sa mga toxins. DTX 500 mabakal sa mga butika. Don de Blanca mayong hapon. Advance happy birthday, buwas July 5 sa tita ko kay Roslyn Cabrillos, Gayuba. Alin kay Rona Rihida Traba. Vilma Dilebiga, okay. Pare sila maasin Oropil. Good PM sir, taga-tangob Oropil family, salamat gid. Salamat, pare sila. Jen Oasis sir, thank you. Bots Choi, si Emi Esmeralda Dolido. Ewapon kay Elias Dolido ko nagabarito. Romy Agsam, watching from Japan. Connie Abelio Bata. Sa koto balabotan lang nato na. Ligay Villares Achebar. Mendadamin Menda Melchor Baroka Rombines. Thank you. Philip Alonsagay, Selbeth Yap, Mark Jason Loxin. Si Eram Estrada, Allen Transporto, okay, Mary Ann Chodoro. Romulo Hepti Lamang, Elsa Espanyola. Thank you, Mike Janseb. Alas 5:53, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang Dr. Alfred. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Kamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo. On ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mighty C alkaline nga vitamin C gina-edukar, gina-balance, ginapabako ng ating immune system. Mighty C nagaptap na ini sa tanan-tanan nga mga infection, ubos ipon trang kaso TB pneumonia. Iban pa nga mga balatian. Ang Mighty C mas maayo kon inyo parisan sang Santon Plus Herbal Capsule, puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties, nagapakubos naman sa mga nagahubag nga parte sang ato sa nga lawas. Napamatud-an sa mga siyentipiko, makabulig pagkupos sa mga naghubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement kag badabo pa. Santon Plus Herbal Capsule Mighty C pwede mabakal online. Pwede ka mo makapadeliver sa inyo sa nga balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Si Era Figueroa, family Giaga, Raga Figueroa, salamat Matt Rock. Ano balita sa Murcia? May positive sa COVID-19, lockdown Murcia. Minoyan, may ara sang ambulance driver na taga Minoyan. Positive, pero again quarantine naman. Kay Ronnie Aldea, sa Tangob, Puro Crossing 8, shout out sa mga bitaw. Romo Pasaporte, Araman. Alas 5:59, arena ang pinaka-bag-o kag pinaka-epektibo ng herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Con cleansing, nourishing, balancing, ang ginapangita ninyo, Evergreen Herbal Capsule ang sobrang ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, mabakal sa mga butika malapit sa inyong lugar. Mas maayo kung mayara ka mo sang dugang para manggutanon sa dugang kasiyuran. Mag-text kay Doc Crispin Hico 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Impunto alas 6, inyo palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition magabalik sa Lunes. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Oliver Pason, Action J.M. Baikin. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,